Ginpasalamatan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang Iloilo City Government, partikular na si Mayor Jerry Treñas, bangod sa wala untat nga paghatag sang suporta sa mga kapulisan. Suno kay Marbil, naghatag ang lokal nga panguluhan sang Iloilo sa apat kaduga nga police stations ang police cars, 80 ka 5.56 firearms kag 5,000 ka rounds ang 5.56 ammunitions, subong man ang salakyan para sa SWAT. Naibaluan nga nagapangayo man si Treñas ang dugang nga personnel kay Marbil agud nga i-deploy sa field suno sa PNP chief. Ginpayag naman sini nga nagapangita sang paagi ang PNP agud madugangan man ang kapulisan nga yara sa field sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas agud mabatyagan sang publiko ang ila presensya. Samtang ginatagan pagtamod ni Marbil nga ang ratio nila sa PNP amo ang 1:500 apang kon ang syudad ng kaangay sa Iloilo, aminado si Marbil nga kulang ini. Gindugang man sang PNP chief nga posible may mga opisina sila nga mahimo dulaon agud ang iban nga personnel ang mahimo i-deploy sa field. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.